Persons under monitoring nga nagalagaw pa gina pangsita sang barangay officials. Mga OFW nga nakahingagaw balik sa Bacolod City antes pa ang kanselasyon sang biyahe gin pahanumduman. Ining balita nga tunggin tutuka. Magluwas sa border checkpoint sa Sieda Guanzon sa Barangay Mansilingan. Ginatutukan man sa Barangay Mansilingan ang masobra 30 sini ka mga PUMs. Laki pang ginbahayag isa ka babae nga residente sa Mansilingan. Gikan Japan nga nagkadto sa Bago City agon magtambong sa ikasyam nga adlaw sang hibata nga rapatan. Ginamonitor man ang isa ka seafarer gikan Chile. Kag ilo gikan Metro Manila ang ginaaligar na galibot-libot pa antes sa sitaan nga mag-home quarantine. Kada adlaw ang tanan ng mga PUM sinatawgan namon. Okay. Para ma-check kung anong ila kondisyon, no? Agud matap ng paglaptas ng virus, istrikto ang monitoring sa barangay health workers, magluwas pa sa ginaduso ang curfew sa mga residente. Ang purpose ang imo community quarantine nga ma-prevent po movements ng tao kung hindi maglapta kag magwa ang virus. Now karon ko nang hindi taga Bacolod pasudlon ta di useless na. Sa pag-abot sa mas sobra 1,000 ang mga pasahero gikan Metro Manila humalin Sabado, panawagan sa OFW Federation of Negros Occidental sa ilang makaupod nga mangin responsable. Pagpuli ninyo diretso gid sa sulod balay kag magkadto sa isa ka room, hindi anay mag-contact sa family. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.